result of the Kantar Media Survey conducted last December 2024. K5 News FM Iloilo 88.7 is the official overall #1 FM station in Metro Iloilo. Number one na! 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 K5 News FM Iloilo! Number one na! K5 News FM Iloilo! Number one na! K5 News FM Iloilo! Number one na! Congratulations, K5 News FM Iloilo. Number 1 na. Number 1 na kita, mga ka-K5. Madamo nga salamat sa inyo wala untat nga pagsuporta. Makasaling kamo nga amon padayunon ang pagdulong sang serbisyo publiko na may puso. Takog ka, kay nakatuto ka, kay naka-K5 ka, Gani may daog ka! K5, takog ka, ilogo mo promo! Magpamati pirmi sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag hindi na paglisua ang imo radyo. Kay kung madakpan ka sang amon grupo, pwede ka makabaton sang mga papremyo. Kung ikaw ang madakpan nga nakatutok sa K5 News FM Iloilo, instant nga makabaton ka sang isa ka coupon. Kag hindi lang ina, kung may maipakita kapagid nga mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy, kasubong sang DTX 500, D3 Bio, MyTC, DTX Coffee Mix, kag iban pa, pwede ka makakuha sang hasta 5 ka coupon. Bantayan sa aton live programs ang pag-raffle namon sang inyo mga coupon, kag i-alerto ang imo nga cellphone. Kay kung ikaw ang magabutan, kag masabat mo ang amon tawag, daog ka! Hasta sa 3 ka beses lang kami magatawag, kag kung hindi mo masabat, magagabot kami liwat sang lain naman nga pangalan. Magapadulong ang K5 News FM Iloilo sa imo nga balay, kag dikto mo himuon ang paglugo sa kahon nga may unod nga 2 ka dice. Ilogo mo! Ilogo mo! Ilogo mo! Ilogo mo! Pinaagi sa dice, ikaw ang pwede makadaog sang papremyo nga appliances kag cash prizes. Mayara ka ba sang consolation prize nga DTX Coffee Mix? Wala sang pirde kay sigurado may madagaan kagid. Basta itutok lang halin sa aga hasta maggabi ang imo nga radyo sa K5 News FM Iloilo 88.7, ang kampyon nga istasyon. Number 1 kita sa Iloilo. K5, dakop ka, ilogo mo promo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:08. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
D3 Bio Evening Newscast. The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bio Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal. Balita mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mga balita sa labas ng bansa. Balitang sports at mundo ng showbiz. D3 Bio Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. Ka-K5, Sunny Sarabia Punay at Kimberly Caluyo. Maayong gabi Iloilo, magandang gabi Pilipinas, good evening world. Welcome sa D3 Bio Evening Newscast. Huwebes nga adlaw, Marso 13, 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM dial. Makitaan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa gihapon sa ngalan sang serbisyo publiko, kami ang inyong mga tagbalita, ini si K5, Sunny Sarabia Punay. Kag ako naman ang inyo alagad, ako si ka-K5, Kim Montaño Caluyo. Sa mga pangulong dinalan, ginadulong sa kaluan sang D3 Bio, nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Para sa mga nagabalik-balik ang hilanat o bukag sipon, kag para makalikaw kita sa dinggi, magtumar sang D3 Bio sang Klinika de Alternatibo Medicina. Natural nga antiviral kag antibacterial, gani kung gusto nyo mag-ayo, mag D3 Bio. Sa balita lokal, ICC may jurisdiction sa kaso ni Duterte nga may kauntanan sa war on drugs sang iya administrasyon suno sa isa ka abogado. Sa dugang balitang lokal, Iloilo City Council ginakabalak-an ang padayon nga pagtaas sang heat index sa Iloilo City. Samtang Police Regional Office 6 ginpasalig nga mahatagan sang hustisya ang Slovakian National nga nasapuan patay sa Boracay. Dako nga volume sang illegal nga droga posible ginapasulod sa Western Visayas. Sa balita nasyonal, anay Presidente Duterte nakasulod na sa The Hague Prison para sa ICC trial. Pag-aresto kay former President Rodrigo Roa Duterte, nagapabilin niya valid o kung balido, bisan wala pa gin-presentar o kung gin-presentar ang hard copy sang warrant of arrest suno sa NBI. Balita international, Pope Francis nagapabilin nga establi ang kondisyon. Chest scan sang Santo Papa nagapakita sang improvements. Sa ato naman balita sa patagsang sports, Cleveland Cavaliers nakahimo sang record sa NBA. Kag sa aton balita sa patagsang entertainment, Miss Universe 2012 Olivia Colpo gin-anunsyo ang iya pagbusong. Kagamay ito ba nung aton mga headlines sa aton nagapanguna kag nagabaga nga mga balita? Mga balita nga una ninyo mabatian sa K5 News FM Iloilo apang sa mapamantalaan buwas pa mabasahan. Philippine Standard Time alas 6:12. Kag karon sa detalye na sa aton mga balita. Balitang lokal. Balitang lokal. Ang masunod ng mga balita lokal nga inyo mabatian igadulong sa kaluan sa Klinika DTX Coffee Mix with ang palaya, chia seeds, and desugared sugar cane extract powder. Para sa may mga diabetes o kunyara na sa bibis ang pagka-diabetiko, bawal na mag-inom sa kape nga puro lang kalamay, hindi magkabalaka pwede gihapon makapangapi, Klinika DTX Coffee Mix. Ang pinaka-healthy nga kape. Nakapangapi ka na, naka-detox ka pa. Sa detalye na sa mga balita lokal, ginatag ni Attorney Ralph Sarmiento ang Dean sang University of St. Lasal, Bacolod nga may jurisdiksyon o kung may kinamatarong ang International Criminal Court o kung ICC sa pag-aresto kay anay Presidente Rodrigo Duterte. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Attorney Sarmiento, ginpahayag sini nga bisan nga nag-withdraw ang Pilipinas International Body sa Marso 17, 2019 apang wala ini nag-apekto sa proceedings. Dugang pa sini nga ang ginapahayag crimes against humanity sa dalom sa administrasyon ni Duterte ang natabo antes pa man nagbiya ang pungsod sa Rome Statute. Madumduman nga isa kadako nga palamangkutanon sa karon kung may jurisdiksyon ang ICC sa pag-aresto kay Duterte matapos nga nag-withdraw ang pungsod sa international body sa tuig 2019.
Sa kaangot nga balitang lokal, nagapabilin nga wala sang komento si San Enrique Mayor Rosario Mediatrix Fernandez nga nagaserbe nga League of Municipalities o League of Municipalities of the Philippines Iloilo Chapter kasunod sang pagkaaresto ni former President Rodrigo Roa Duterte. Sunod sa alkalde sa subong hindi pa ini kahibalo kung ano bala ang iyang nga mahambal angot sa nasambit nga issue bangod nga hindi pa mapaktan kung ano ang magkalatabo sa masunod nga mga inadlaw. Dugang niya nga kung may sala dapat ini nga sabton sa layi apang kung wala ang korte na ang makadesisyon nga ini ang buyan kag ibalik liwat sa pungsod Pilipinas. Alas 6:14 ang aton oras sa iban pa nga mga balita lokal. Ginvito ni Mayor Jerry Triñas ang ordinansa nga road closure para sa implementasyon sang proyekto sa Department of Public Works and Highways o DPWH sa Iloilo City District. Ginpahig sa ni Joy Fantilaga ang spokesperson ni Mayor Triñas nga nagbayular sa Local Government Code kag Department of Order 110 ang DPWH kung sa diin napaslawan ang mga ini nga magpatigayon sang consultation, pre-construction kag coordination sa local chief executive. Dugang pa nga nag-apply sang road closure ang ICDEU or ang ICDEO sang Marso 6 tubtob matapos ang proyekto sa pila ka mga dalanon kung sa diin pagatukulon ng proyekto sang DPWH. Niyabilaan nga ang tatlo ka proyekto sang DPWH ang Arevalo Bypass Road, construction sang drainage sa Taal Road, kag construction sang drainage sa Lawaan Village. Sa piyak nga bahin, ginakabalakan sa karon sang Iloilo City Council ang padayon nga pagtaas sang heat index sa syudad sang Iloilo kag ang mangin epekto sini o kon epekto sini sa publiko. Sa privilege speech ni Councilor Alan Saldivar, ang chairman sang Committee on Health, ginakahangawan sini ang mangin epekto sa mataas nga heat index sa syudad, ilabi na sa ikaayong lawas. Ginpayag man ni Saldivar, mga bangod sa nagtaas nga heat index sa syudad, may pila na ka mga tika nga ginadihon agud mapahagan-hagan ang epekto sa kabilugan. Nagapangabay man ang natungdan sa publiko nga dapat mag-ugyon sa pagbato sang possible crisis nga ginapangatubang sang syudad. Santo sa report sang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office sa CDRRMO, nagdangat sa 42 degrees Celsius ang pinakamataas nga heat index sa syudad sang Iloilo sini nga bulan sang Marso. Samtang ang masunod naman nga mga balita nga inyo mabatian igadulong sa kalwan sang Mighty C. Alkaline-based nga vitamin C wala sang hapdi sa tiyan, gani pwede gid magtumar bisan wala sang kinanan. Mighty C labing pabaskog para nga mas protektado kita kontra sa mga balatian. Nagabulig sa aton nga heart health agud makalikaw kita sa stroke kag heart attack. Nagapahamis pa sang kutis, gani bisan may edad na, hubin gihapon ang itsura. Ginpasalig sang General Services Office o kung GSO nga mayara sang mga bastante nga tubig nga sarang mahatag sa mga barangay nga nag-eksperyensya sang kakulang sang supply sang tubig dala sa nagataas nga temperatura sa syudad. Ginpahig ni Engineer Neil Ravina nga mayara pa sila sang tubig nga nabilin sa ginbakal sang syudad sa tinlikdan nga tuig kadungan sang pagdeklarar sini sang state of calamity bangod sa kakulangan sang supply. Dugang pa ni Ravina nga plano sini nga magpatigayon sa inventory agud mahibaluan kung ano kadamo pa ang tubig agud nga maka-request gilayon sa city government kung kinahanglanon. Samtang sunod sa natungdan amat-amat na nga mabatigan ang kakulang sa supply ng tubig sa iban nga bahin sang syudad. Samtang ginpasalig sang Police Regional Office sa PRO6 nga mahatagan sang hustisya ang kamatayon sang 23 anyos nga Slovak national nga si Mikaela Mikova nga nasapuan patay sa sitio Pinaungon sa barangay Balabag, Malay, Aklan kahapon nga adlaw Marso 12. Sa statement sa nasambit nga talatapan, hindi sila magaunta tubtob hindi manabata mga suspect sa nasambit nga krimen. Ginpasiguro man sang PRO6 sa publiko nga nagapabilin nga safe ang isla sang Boracay para sa mga lokal nga turista amo man sa international community. Nahibaloan nga sang nakita ang nagakaagnas nga bangkay sang biktima. Nagahigda ini nga nagabika, wala sang panapnon sa idalom, apang mayara naman sa ibabaw. Nakasapatos pa kag may belt bag, apang wala na ang wallet. Ginakabig naman nga isolated incident ang nasambit nga krimen. Alas 6:18 ang aton oras.
Ang masunod naman ng mga balita lokal nga inyong mabatian ni gadulong sa kalawan sa Klinika DTX 500. Ang Palaya Leaves with the sugarcane extract. Para sa may mga diabetes, sa mga hindi makatulog sa tiyon sa kagabihon para nga mangin mahamuok ang katulugon, mag-Klinika DTX 500 adlaw-adlaw. Nagabulig ini para makalikaw kita sa mandamo lang ang mga balatian, ilabi na ang cancer. Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Dako ang posibilidad nga dalagko nga volume sa illegal nga droga ang ginapasulod sa Western Visayas. Suno kay Police Brigadier General Jack Wangki, Director sa Police Regional Office 6. Base sa impormasyon nga nakuha sang pulis, ang mga sindikato sang droga ang luyagid nga i-flood ang supply sa illegal nga droga sa mga lugar sa rehiyon, gani nga dalagko nga bulto ang ginadala sa ila mga runner pasulod sa rehiyon. Dugang pa sang opisyal, luyag man sa maining nga ibalik ang sitwasyon sadto nga madamo sang adik, gani nga ini ang ila estratehiya. Sa ato naman pinakaulihing balitang lokal, gindayaw ni Police Brigadier General Jack Wangki, Director sang Police Regional Office sa PRO6 ang mga pulis sa Western Visayas kasunod sang doble nga pagpakita sang ila kapisan sa pagpatigayon sang illegal drug operations. Suno sa direktor nga kung basihan ang data sa mga operasyon, bangod sang mga madamo nga drug operations nga ginapatigayon sa mga kapulisan, madamo man sang droga nga ma-confiscate nga makaguba sang buwas damlag sang madamo nga tawo. Dugang Wangki, nagapasalamat man ang kapulisan sa publiko bangod nga wala untat ang ila paghatag sang impormasyon sa mga otoridad. Agod nga mangin madinalagon ang illegal drug campaign. Angot rin nagapasalig ang direktor nga magapadayon ang pagbuligay sang komunidad kag sang mga pulis agod nga mas madasig nga mapapas ang illegal nga droga sa Western Visayas. Balitang National. Balitang National. Philippine Standard Time alas 6:20 sa Ilo Kitabanwa. Sa detalye naman sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, ginadulong sa kaluwan sa Klinika DTX Beauty Soap para sa mga luyag magputi kag maghamis ang kutis. Mag-Klinika DTX Beauty Soap adlaw-adlaw kada magpaligo. Nagabulig ini para makalikaw kita sa madamo nga mga balatian sa panit kasubong sang buni, katikati, punggod kag iban pa. Klinika DTX Beauty Soap, beauty soap na antimicrobial soap pa. Nakasulod na si Anay Presidente Rodrigo Duterte sa The Hague Penitentiary Institution o kung ang ginatawag nga Scheveningen Prison, kung sa diin ini ang magatinir. Samtang naghulat sang trial sang International Criminal Court o kung ICC sa ginaaligar crimes against humanity nga iya ginapangatubang. Gindala si Duterte sa The Hague Penitentiary Institution alas 7:34 kagabi o kon alas 2:34 sang aga oras diri sa Pilipinas, sakay sa isa ka duag itom nga salakyan. Nagasinggita naman ang iya mga supporters sang We Love Duterte kag Bring Him Back sa gwa sang prisuhan samtang nagasulod sa convoy sang pasilidad. Alas 4:54 naman sang hapon o kung alas 11:54 sang gabi Philippine time, nagabot ang eroplano nga ginasakyan ni Duterte sa the Netherlands nga naghugpa sa Rotterdam sa The Hague Airport. Sa kaangot nga balitang nasyonal, ginpahayag ni Vice President Sara Duterte nga magapangita inisang akses sa EMI ngayara na sa karon sa The Hague, Netherlands. Nagbiya si Sara sa pungsod Pilipinas ang Miyerkules ang aga padulong sa Amsterdam. Sa isa ka advisory nga ginpagwa sang Office of the Vice President kan OVP, ginpahayag ni Sara nga makigsapol ini sa mga mamalita kag magapangita sang akses sa iya nga amay subong nga Marso 13 kon mahimo nga makasettle na ini sa The Hague. Ginpasalamatan naman ni Sara ang mga Pinoy sa Dubai, sa UAE nga nagbulig sa iya kag sa iya amay nga si Anay Presidente Rodrigo Roa Duterte sa ila pagpadulong sa the Netherlands. Samtang ini nga bahin sa aton mga pagbalita, ginadulong naman sa kaluan sang Klinika Diofresh Dio Roll-On. Pagkatapos paligo, hindi gid magkalipat magamit sang Klinika Diofresh Dio Roll-On para preska ang pamatyagan sa bilog nga adlaw. Naghatag ini sang 48-hour protection kontra sa bahong balhas. Klinika Diofresh, the natural Dio Roll-On. Magapabilin nga valid kag hindi sahi sang state kidnapping
o kung bisan isa ka illegal detention ang nangin pag-aresto kay anay Presidente Rodrigo Duterte sang Martes, Marso 11 suno sa National Bureau of Investigation o kung NBI. Suno kay NBI Director Jaime Santiago nagapabilin nga valid ang proseso sang kapulisan sa nangin pag-aresto sa anay Presidente. Madumduman nga ginpatihan sang kampo ni Duterte nga wala sang dokumento nga ginhatag sa anay Presidente nga arestohon ini sang mga pulis sa Ninoy Aquino International Airport. Suno pa sa direktor, wala ini sang nakitaan nga irregularidad sa nangin pag-aresto sa anay Presidente, bugod mayara ini sang warrant of arrest kag nahibaluan sang kapulisan nga mayara sang iga-serve nga warrant sa anay Presidente. Samtang una na nga gitpahig ni Santiago nga nagapabilin nga may jurisdiction ang International Criminal Court nga imbestigaran ang nangin kaso sang extrajudicial killing sa nangin war on drugs sa administrasyon ni Duterte bangod wala man or wala pa nagbiya sa ICC ang Pilipinas sang matabo ang nasabit nga krimen. Dugang pasini nga hindi na malagas ang Korte Suprema sang Pilipinas ang kaso ni Duterte. Kag sa kaangot nga balitang national ginpasiguro sang embahada sang Pilipinas sa the Netherlands ang consular assistance kay anay Presidente Rodrigo Roa Duterte kasunod sang mando sang Department of Foreign Affairs second DFA. Lakip diri ang pagpanghanda kag paghatag sang winter clothing kag care packages sa anay Presidente kaupod sini nga delegasyon. Ginataga naman sang 15 ka adlaw nga visa si anay Executive Secretary Salvador Medialdia bilang counsel ni Duterte. Ginpahanugutan naman nga magbisita ang anay Presidente sa detention center sang ICC sa Scheveningen sa The Hague, Netherlands, subong nga Webes nga adlaw, Marso 13. Balita International. Sa ilo naman kita banwa sa detalye na sa aton balita international, ginadulong sa kalwan sang Extend the Food Supplement for Men with Maca and Clavo Huasca. Extend the Food Supplement, bastante sa phytonutrients kag amino acids. Nagikan sa Maca root kag Clavo Huasca nga naghatag sang kusog kag ginapayo ang sirkulasyon sa aton dugo. Nagapataas ang libido. Gani bastanting kusog para sa mga babayi, apang himo ini para sa mga lalaki. Extend the Food Supplement. Nagapabilin nga estable ang kondisyon ni Pope Francis kung sa diin sandig sa recent chest scan sini. Nagapakita nga may mga improvement ang kondisyon sang Santo Papa suno sa Vatican. Ang 88 anyos nga pontiff ang nagapakita sang sinyalis sang progress kadungan sang padayon nga pagpakigbato sini sa double pneumonia. Si Francis ang gin-admit sa Gemelli Hospital sa Rome sa Pebrero 14 nga may severe respiratory infection nga nagakinahanglan sang pagbulong. Gilaragway naman estable ang kondisyon sang Santo Papa sa masobra isa na ka semana apang wala pa mahatag ang time frame sang Vatican kung sano ini makagwa sa ospital. Sa dugang nga balita sa luwas ng pungsod, natala na nga magpadulong sa Russia si US Middle East Envoy Steve Witkoff agad nga magpadulong kay President o kung makig-istorya kay President Vladimir Putin. Iniyang kasunod sa pagpahanugot sang Ukraine sa 30 ka adlaw o kung isa ka bulan nga ceasefire nga gintanyag sang US. Nakigsugilano naman si US National Security Advisor Mike Waltz. Ang Russian counterpart sa niya, Mike ang tanan sa pagpatigayon sang pulong. Nagalaom naman ang White House nga mangin mabinungahon ang nasambitan nga pakigsugilanon. Matandaan nga ginapabugal ni US President Donald Trump nga mahimo sini himuon ang tanan niya nga ikasarang agod nga matuldukan o kon mauntat ang gyera sa tunga sang Russia kag pungsod Ukraine. Balitang Sports. Sa ilo kita banwa sa detalye naman sa aton balita sa patag sa hinampang ginadulong sa kalawan sang Clinicas Probiotics with 80 billion CFU sang good bacteria o kon probiotics. Sa mga nabudlayan magpamuhin, mag-Clinicas Probiotics, nagabulig ini tinlo sa aton tiyan kag kulon agud makalikaw kita sa madamo nga mga balatian ilabi na ang colon cancer. Clinicas Probiotics, the fortified probiotics. Nakahimo sa panibagong nga record sa NBA ang Cavaliers matapos ni malutos ang Brooklyn Nets sa score nga 109-104. Ang Cavaliers ang ikaanom nga team sa NBA nga may record nga 15 kaasud-asud nga kadalagan humalin sa mag-umpisa ang liga
si Darius Garland ang nagpanguna sa Cavaliers nga may 30 puntos kag si Cam Thomas naman ang nagpanguna sa team sa Nets nga nakapagkit sang 27 puntos. Sa karon sigurado na ang Cavaliers nga makasulod sa playoffs nga mayar sang 50 kadaog kag napulo ka pierde nga numero 1 sa Eastern Conference standing. Ang Nets naman ang nagakabit-kabit sa standing bangod nga yara ini sa number 11 sa nga may 22 ka daog kag 43 ka perde sa amuman nga conference sa nagapadayon nga 2024-25 NBA regular season. Balitang Entertainment. Kag sa aton balitang showbiz, ginanunsyo ni anay Miss Universe Olivia Culpo ang iya pagbusong sa ilauna nga anak sang iya bana nga si Christian McCaffrey pinagi sa pag-post sa social media. Sang tuig 2020 akong 2020, ginpakigbahin man ni Culpo nga siya ang nagasuprer sang endometriosis nga amo ang kabangdanan nga nabudlayan ini nga magbusong bisan gusto na gid sini nga makaanak. Nahibaloan nga ginkasal ang 32 anyos nga beauty queen sa iyabana nga isa ka professional football player sang tuig 2024 sa isa ka seremonya nga ginhiwat sa Rhode Island. Samtang sa ato naman pinakamaayong balita sa 2 Thessalonians 3:3 nagasiling, pero masaligan ang Ginoo, siya ang magapalig-on kag magaapin sa inyo agud indi kamo maano ni Satanas. Philippine Standard Time, alas 6:30. Gagamay ito ba naman kabugusan sa ato nagapanguna nga mga balita sa D3 Bayo Evening Newscast. Mga ka-K5, good evening dira sa aton nga mga tagpalamati dira kay Mami Immaculate sa Distrito sang Lapas sa aton K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2 dira sa aton mobile taxi patrollers nga nagalibot-libot sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa aton man nga Western Visayas Transport Cooperative o kon WVTC patrollers dira kay Mr. Boyat Parcon kag Mr. Hali Alcarte. Marawi magapatigayon sila sang ila sini nga General Assembly on March 15 sa Saturday sa may Iloilo Grand Hotel mga ka-K5 agod iga presentar ang pila ka mga achievements or accomplishments kag reports sa ila kooperatiba. Mga ka-K5, padayon kamo nga mag-like, mag-follow kag share sa among official social media pages, ang K5 News FM Iloilo 88.7 Digital kag K5 News FM Iloilo 88.7. Makitaan kami sa amon nga Facebook page, sa amon nga YouTube channel and of course sa amon TikTok account. Bantayan ang mga programa sa gabi sa K5 News FM Iloilo alas 7, alas 9 ang programa Fun Palupod kay K5 Troy Tisoy. Alas 9:30 alas 12 ang palatuntunan K5 Night Watch upod kay K5 June Kapulot. Ang aton matahom nga drama Rihas Mabatian alas 4 alas 4:30 sa hapon. Ini nga bahin sa aton mga pagbalita buylugman nga ginadulong ni K5 Ray Espiha Umalay nga palangga gid ang mga taga-pututan. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang K5 News Center. Sa gihapon kami ang inyo mga tagbalita ini si K5 Sunny Sarabia Punay. Kag ako naman ang inyo alagad, ako si K5 Kim Montaño Caluyo. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita. K5 News FM. K5